gikuha gikan sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 14, versikulo 7, tubto sa amay. Ini siya nga dinala ni Jesus, nagapakita sang ilang koneksyon nga duha sang amay, sang ilang relasyon. Sa Jesus ginasiling nga amugid ang perpekto nga refleksyon sang gugma sang Dios kag sang iya nga kaluoy. Paagi sa pagkilala naton sa iya, makilala man naton ang amay. Ang ini nga kamatuoran, yara sa tagsa-tagsa katagipusonan sa iya nga pagsakripisyo sa krus. Ang gugma kag presensya sang Dios ginpakita sa tanan nga mga katawhan. Pag nagapakita man sang pagka-Dios ni Jesus.